Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salawat mayang gabi sa tutanang mga kaaksyon dari sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bilog nga Western Visayas, kabilog man nga Pilipinas. Mayang gabi mga kaaksyon. Good evening sa tutanang mga tagpalamati Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na mga kaaksyon dari sa tutanang mga pagpangalagad subong nga gabi. Webes kita mga kaaksyon, Abril 21, 2022. Welcome sa inyo nga palatuntunan. Subong nga gabi mga kaaksyon, magadulo naman kita sa mga bago mga dalag ko mga balita nga natipon sa aton bilog nga puwersa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa aton mga aksyon unit correspondents nga fielded na sila tag sa kamay areas of assignment. Magadulong sa inyo sa mga balita sa diligid lamang madugay. Bantayan man mga kaaksyon ang pila ka mga obserbasyon na igadulong sa diligid naman dugay sa aton naman nga patrol 2, ang aton naman nga crosswind patrol. Temporaryo man karon nga gabi ni Aksyon Arlo Ticar. Back to back mga kaaksyon siya piloto sa patrol, Aksyon Nino Bugina. Padayon naman ang aton nga pagbantay sa pinakauling nga mga balita national, international sa padagsang iban pang artista kag iban pa nga mga balita mga kaaksyon, mga development kag progress sa mga update nga aton ginabantayan sa News Center. Yara man po nato ng puwersa reaksyon Dale Salazar. Sa dili man magdugay mga kaaksyon, ibalod na nato ng mga balita gikan dito sa norte kag sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ngayon kaupod ba nato mga aksyon unit correspondents. Handang-handa na sa pagdulong sang ilaman nga mga balita, mga blotter report, police report, hospital reports kay iban pa mga kaaksyon sa lakat sang politika. Nabila subong nga mga tanion nga nagilapit agad mga kaaksyon ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Dre man makaakson sa aton nga newsroom o aton nga studio makaakson kaupod naton sa technical side ang pwersa ni Akson Henry Espolgar kag ni Akson El Rey Dutilios. Subong nga gabi mga kaakson, manging kaupod ninyo sa ngalan sang inyong regular nga anchorman Akson Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong nga alagad Akson Don Diaz.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:54. Kumusta man ang aton nga mga kaaksyon dara? Aton mga tagpalamati diri sa 61 ka mga barangay. Diban sa may syudad sang Bacolod. Mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nakapanyapo na ba ang iban? Ang iban kabalugid ko nga nagatsibog na. Ang iban siguro nag-uyat na sang nagahulas. Basta nagahulas nga pagkabutan. Ayun di purma. Kamusta ka mga kaaksyon? Kamusta? Ang iban siguro nagapanayon na. Ay kay may trabaho pa nga buwas. Webes pa lang kita mga kaaksyon. Sa mga pribado nga makumbuyahan, pampubliko nga mga establishmento. Sigurado gid nga may trabaho buwas nga daw. Kay Blue ang kalendaryo. Sa aton nga mga Facebook Live viewers, pwede nyo gid papadala ang inyong mga mensahe, inyong mga panamiyaw, inyong mga paaksyon, pinagiman sa aton nga live streaming sa mga gabi. Pwede nyo gid maka-aksyon, mag-comment ang inyong dra nga mga luyag ipabalo, luyag ipabutyag mga ka-aksyon. Gana naton hustisya sa dili gid lamang madugay. Kag sa iban man nga mahuyugon nga magpadala sang ilang mga mensahe, pwede naman ma-text aton nga text hotline 0963-7570874. Suliton ko 0963-7570874. Damo sumong sa mga development ilabi na sa mga balita nasyonal. Naglakat sa nga politika mga kaaksyon ilabi na nga pila na lang do bulabanta ko mga 18 days before the D-Day, before the election day. Nakapili na bala ka mga kaaksyon sang inyo dara nga pagasaydan sa inyo tagsa ka mga balota. Kahit isubong automated mong no. Bot silingon shade ning gwa nato ni tanan. And as far as I know, mga kaaksyon, nagpapadayon naman ang road show sa mga VCM o ng vote counting machine sa Commission on Election. Iniagod man mga kaaksyon ng ibandra ng mga new voters makafamiliarize na nga daan kung makaibalo na kung paano ang proseso sa pagbotar sa pag-abot sang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Amo ginaang balantay kay kung kaisa balay labi na kung hindi ka kamurot o kung wala kayo nalulungong kung paano dra magbotar mga kaaksyon. Remember, hindi pwede nga pag-iuli ang imo nga ballot box o kung ang imo rather nga balota kung nagsala ka. No return, no exchange ang ballot mga kaaksyon. Ayun di purma. So dapat siguraduhon mo nga tsakto gid, kompleto gid. Wala ka na sang may nalipatan. Kaya kung nagulo mo na sa may VCM, hindi mo managuro pwede butongon balik kinali mag-isi na kundi kanugon sang bilog mo nga boto. Pero whereas mga kaaksyon kung pulido, sigurado, kompleto ang imo nabotang sa balota, wala ka nang hanapin pa. Makhambal kagid nga successful. Ayun di purma. And of course mga kaaksyon, para sa mga bago dira nga magabutar sa maabot nga piniliay, kaya na may update ang Commission on Election National kung ang inbank mga kaaksyon. Ang maning grupo bala sa mga commissioner nga maning nagapalakad subong nga piniliay. Ang nagapreparar sa mga balota, nagapreparar sa sistema, nagapreparar sa nga distribution sa mga VCM. Basta mo sila nagadumala mga kaaksyon, bas gagagani tinion sang piniliay ang Commission on Election gid ang nagapangamot sang tanan. Suno sa ila, may ara din sila nga ipagwa nga precinct verifier
ang precinct verifier nga ini para ni sa tanan. Ilabi na nga may mga changes siguro bala sa mga polling precinct mga kaakson. Kaya para pag-abot sang May 9 nga pinili ay, hindi ka na to maglingin ang ulo mo kapangita kundiin ka nga presinto. At least mga kaakson, may hinalungong ka na nga daan na kung pagkadto mo sa polling place, igaan ka mo naton sa kinalain ha. Ang polling place mga kaakson, amo ni sa ang lugar o kung eskwelahan mismo o kung isa ka establishmento. That is the polling place. Ang polling precinct, amo ni sa ang hulot o kung ang classroom nga panawag naton o kung ang room mismo kung sa diin ka maboto. So, ang pinaka-tinutuyo din nato na good may baluan mga ka-aksyon sang pinaagi diri sa COMELEC precinct verifier nga temprano pa lang nga daan, mabalaan mo na kung ano ang imo nga polling precinct. Kay base naglain ang imo nga presinto. Kag base bala, nagalaom-laom ka nga amo gyapon ni mga presinto pag-abot gali isang eleksyon, nagabot ka alas 4 sang hapon, naubos ng 2 mo ka oras, wala ka pa kakadto sa polling precinct mo. So mayo ni kung maka-check ka na nga daan sa COMELEC verifier, at least ma-identify kag may baluan mo na kung ano maka-aksyon ng imo nga polling precinct, kung nagbago bala o kung wala. Kung sa inyo balay, ikaw adrang may idea sa paggamit sini o kung nabi pag-manipulate sini mga polling precinct mga kaaksyon, ang mayo mga imuon, bilog mo nga pamilya, kwaon mo na nga daan ang polling precinct kag ipabalo sa ila. Para sila mismo hindi man mahalitan kag hindi man mabudlayan sa pag-abot sang eleksyon. Klaro? Amo na makakson ang pinanaton ka mga tip dira para sa tumatag palamati subong nga nagilapit na ang piniliay. Maayong gabi lang dira kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Kuno digto sa ila kay taga Rochester, Minnesota, USA ni sa. Hope you're having a good day. Yes, of course. Of course, Ma'am Van. Maayong gabi man kay Sir Merili Oligo. Good evening dira from Singapore kay Sir Adonis Pabon. Ma'am Inday Blaza, mayong gabi. Good evening dira sa imo, sa bilog ni mga pamilya. Bahuuman, ang tita Grila sang Silay. Mayad nga gabi dira sa tita ng Silay. Bas guro dumakita ay kami sang tita ng Silay. Yan ba ko siya no oras kami makita ay wala pa hangin. Ayo di Purma. Thank you gid sa pag-share ha. I-share nyo gid ang aton nga Facebook Live. Palihog lang ko dira kay para madamo kita sa may malabot mga kaakson samtang kita nagapangalagad subong nga gabi. Sir Mario Olvido Aquesa, good evening. Ginatamayo lang ko na mga residente sa Hacienda Laguay. Hindi ko nila familiar. Dini nga Hacienda Laguay, Sir Mario Olvido Aquesa man. Para blatis ka familiar kagkabalo man kita. Oy, mayang gabi dira sa Bugales ang barangay ano sa man DSB sa Puente Vedra Guro kay Kit Martin De Paula. Ay, ang presidente sang Mass Communication Society. Ay, yun Oriana. Kabaro mga kaaksyon. Amo sa mga future sa ulihid, dinabla sa patagsang media, baga-upod man sa aton. Okay, kay Donfi Marie Duma Castro. Mayad nga gabi. Mayong gabi man sa Hati Tito kuno sang aral. Mayong gabi dira sa Hati Tito sang aral. The sexiest, the funniest, the bubbliest. Ayo di Purma. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 10:03. This time mga kaakson, ibalo na nato ng pinakauli nga lakat sang panahon, sitwasyon sa palibot ng surad sang Bacolod. Kamusta ayhan? Batikod may mga aktibidad dira nga patigayonon sa New Government Center Boas nga adlaw. I don't know kung ano dira ang activity, pero do kasako kay ina samtang kita nga naglibot man. Maging katuan mo kay kita ibaloon binaton kung ano ding obserbasyon. Sa nga ito naman nga Patrol 2, basic kagina pa nilibot nila nga ini. Ano nila nakitaan nila sa dalanon mga kaakson? Kamusta yan ang pinakauli nga lakat sa nga panahon? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Beat Reports! Aksyon! Arlo Ticar, good evening. Please come in.
Action dyan, mayong gabi sa aton mga tagpalamati kag sa imo man. Mayong gabi, ate. Kamusta tada? May kita da? At Ayo di purma. Puno, na lang ni mo. Puno, na lang ni. Ang sa upod mo na bla? Makuta sabi? ate ari di sa tupad yung Makuta sabi, ito may kita daan Ayo aton? di purma. Dra kita na siya masalig. Kido ara kita siya tatanan? monitor di sa subong. Aga mo sa. Ano kami na subunga duwa? Do break kami na nga subunga duwa kay supposedly tani kami of the night mong ti kung sa maguyabay pa break kami na nga duwa subong hasta buwas. Amo ganito 2 days man lang nagoro kuanas o hasta Sabado. Asa Sabado ni birahon ta niya. Ayo di purma. Sige lang kay miskin sa ganyan, di ka lonely man sa patrol. Sige lang amo ginakis akin ang lata magisahanon. Ayo di purma. Okay na. Sige lang action dyan. Kaya sa sunod nga simana, mabulog na kay dilaw nyo kadwa. O gani mabalikan na gida. Ayo di purma. Amo gan. Lain sila ko sinong masalaan mo la. Hindi man na. Ayo di purma. So, sige action dyan. Anyway, bago kita maghatag sa atin sa observation report sa mga gabi action dyan. Ginatamyaw tagli ang security force dito sa may isa kamul bala sa tubang sang provincial capital. Talaga mo. Sa Ayala? Action dyan kada gabi. Sa Ayala na? Yes, so ang Ay! security force na Mayong- sa parking area nila bala monitor dili sa aton. Oy, ti mayong gabi dira sa tanan nga mga security guard o kuno kabantay dira sa may parking area sa Ayala Capital Central o Ayala Mall Capital Central. Mayong gabi dira sinyo baw. Mga gari kay nagamonitor sila dira Action Arlo. Yes, so monitor si SG Marlon dito ang info atag sa ako na info action diyan. Oh. Idol ka gali. Ay, ti mayong gabi ti. Oy, kita daraton? Ayo di purma. Hindi matinay. Hindi ma-deny. Hindi kita malikawan nga idolon kay Marlon naman sila guro matotoan. Gamay nga butang. Ayo di purma. Mayong gabi dira gali no. Kabalo ka. Kapamatin sa imo. Action Arlo, tipo lang. Ako daan mo ginigambal, pero ako, dragin ko na iglagaw. Ayala, panawagan ni nila sa akon, Ayala, boy, ko ko no. Kay bisan, hindi magiglayo sa aton mo. Actually, tatoan ka pamatin sila. Ang traffic enforcer nga kilala ta si enforcer Delbes ang apelyido, taga Barangay 16. Pamatin man sa imo. Hoy, mayong gabi, dira ang mga traffic enforcers ng bitaw, kabalo ka Action Arlo, before, even sa patrol, sang antes pang pandemic, why ko absent, adlaw ba sa duty ko, ara ko yung bitaw? Ay, amo gali na nga, so naghahanga sila sa imo action dyan. Ara ko da sa bitaw kay kadumdum ko mag-traffic report. Ga-live gid kami na sa may ilang control para maghatag sa traffic report kinapon. Galing kay ti sa nagsugod ang pandemic bla, hindi man kita karisgo balik sulod. Ginapangita kami to kanila sa mga admin staff da bla sa bitaw pasensya gid kamo kay do medyo nagahalong man kita. Kabla ka budlay sa nagsugod ng pandemic Action Arlo, hindi kabla kagwa sulod dira sa opisina kay ti sila gahalong man. Gahalong man, amo na nga doon hidlaw. Daso na, base magbalik sa normal, makapalapit kami da makasulod gid kag personal gid kami nga ano naman iya tag naman sa mga traffic report sa aton nga mga tagpalamati. Mayong gabi isa tara nga traffic enforcer ha. May ara pa Action Arlo si Sir Saragosa sa may barangay amot nalipat ko sa may paglaom dampid abla. Gapamati man na sa aton. Parami na sila action dyan. Ti padamuan na dala. Ayo di purma. Nagdamo na sila because nga nag-idol sila sa imo action dyan. Amo lagi ng balko, gamay nga butang. Ayo di purma. Sige. Sa ato mga tagpanamati, dito sa Bacolod action dyan, maying gabi sila tanan. Yes, mayad nga gabi. Okay. Kaina action dyan, naglibot kami ni action ninyo. Nag-agi kami to sa may New Government Center, Balakaina. Temprano pa, mga alas 6 siguro. Nagasiga na ang sugasan New Government Center but wala kita sa nakita dito. Action dyan nga may nagpapakita ba lang may activities sa Government Center. Okay. Wala pa na plaster pero asto sa suga action dyan kay nati makita to nga sana naged action dyan kag may mga tao dito kay daw nag-jogging ang iba ang iba nagapaliwaliwa nagapangin-hangin pero amo na
nakita natin daw Manil Payon kina mga pumuluyota dito sa government center kay Action dyan. Oo. Ti anong nga daan? Damo guro ng ano ga-exercise. Action dyan, kung nato nambalan, tama na gid ka kalma sang traffic subong sini jotay na lang ang mga di pasahero nga mga salakyan nagabiyahe. Mandalagan Libertad vice versa, Bata Libertad vice versa, shopping and ang iban pa nga mga ruta including diri pakadto sa may south ang Sumaag punta Taytay ari pa may makita tadi and subong nga gabi action dyan damo man mga tao nga nagalinagaw I don't know it is because siguro nga matawhay ang panahon bugnaw ang huyop sang hangin kag sana gid action dyan ang syudad sa Bacolod subong sini nga mga tinion. So wala ka dapat ka kulbaan kay dire mismo sa tubang sang Police Precinct number 1 ang Bacolod City Public Plaza particular sa anag subong sini kag ang pila pagid ka mga area dire sa Bacolod nga aton ininaobserbahan aksidan durante nga tinagalibot-libot kita pero isa lang sa makita ko di action dyan ang pila ka mga dalanon dire sa Bacolod nga daw hatag sang kabudayan man sa aton sini nga mga commuters aton sini nga mga riding public ining mga dalan balaksyon dyan nga ginbubuan nga wala pa masuguran obra. Naga-cause ini action dyan sang kabudlay sa aton sini nga mga riding public there sa Bacolod. Actually, hindi naman hindi naman bago. It's a perennial problem pero it would not be a problem anymore if makayod ang dalan. So amo nang ginaano Anyway, antos lang gamay pero pagkatapos sina sulhay naman. Oo, amo na ang amo na sa ginatawag naton nga gamay lang ang penitensya, importante lawig ka naman nga magnalipay. Kay ti kayo man ang dala no. Sakto gina sige lang sa mga pumuluyo tabala nga nagaantos, gamay lang na. Gamay lang na sa hindi gina magtugay. Kay importante kun gubagin man ang dalan kag guba kaging kayo makayo na makabenepisyo man ang tanan. Pero kung kita man nga hindi gid makabenepisyo sa inyo, dila ka mo guro maangal. Pero kung makabenepisyo sa isuportahan, amo lang ba naton kay kun di man nato pagsuportahan ang mga proyekto even dong si amo ginayang lakat nga daan sa panggobyerno, may mga project inayang kakangay sin Action Arlo no. Anyway, amo na for development and progress man na sa isa ka lugar ang mga proyekto diri no sa may diri sa may syudad sang Bacolod. Amo ganina kung isipo ta development dyan, ang mga pumuluyo diri sa Bacolod magpasalamat mo sa administrasyon sa bang itis because kasi daw nagaulan ang project wala kag to kita tagid mo. In other words, nag-develop ang Bacolod sa mga aksyon dyan and hindi dapat i-commode ini sa mga pumuluyo ining mga dalan pa nga ginakayo pero ang return sini sa tuntuman naman ka dako because masulhay ang pag-travel ka pila kadlaw aksyon dyan. Yes, Action Arlo. Amo gina basta ang sitwasyon naton, basta nagasigi gani kuno progreso, may mga proyekto ginanaya. Roger. So, may action dyan, report naman, o kung report na nagigikan sa pila ka mga police present na rin sa Bacolod, so far sa among nga pag-check up ni action ninyo, from Precinct 1 to Precinct 8 dire sa Bacolod, wala sang mga na-record sa mga action dyan nga mga untoward incident o kung mga insidente nga nagluluntad timprano pagkaina di na ginapangamuyo naton aksyon dyan nga tani magapabilin nga mangin matawhay ang dakbanwa sang Bacolod tob-tob nga magatakop kita sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi. So amo ini aksyon dyan ang situational report nga madulong sa patrol upo diri sa kay aksyon ninyo bugi na. This is Action Arlo tika reporting mga ka-aksyon. Dahil ka man sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines, Standard Time, las 10:13. Madamo gid salamat Action Arlo tikal sa patrola sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, mga obserbasyon, mga ka-aksyon. Mo ginabas sa may mga proyekto kani sa Bacolod. May ginakis ang gamay nga propetensya. Ginapanangayo na sa tondra is ang kooperasyon naton. Kiti hindi gid man nga malikawan nga maginit ang ulo mo labi na ako nagadali kasi matag sa makaladtuan kung may importante ikaw nga matransaksyones kag kung nakalabay ka sa mo ng area maka-aksyon nga eksperyensya sang trapiko.
Pero iba doon naton kung sa uli na, kung makayo na maka-aksyon, plastado na ang dalanon, itama na sa gapon makabenepisyo at the end of the time. Do teleserye ba? Ayun di purma. Mga gabi lang kayo, Jinky Dilagdon. Mga gabi dira kay Mr. Arthur Jeff Vilasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligin, Alex Montesa. Kaya sa talang ko ng pamilya o kang familia ni Ma'am Jinky Dilagdon dira sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Si Ma'am Jinky Dilagdon na ara gyapon subong sa may Arizona, USA. Sana all! Ayun di purma. Check nato na biyang report ka naman kay Action Nelson Pateño, dikto naman sa norte ng bayan sang probinsya. Ano sa ma-live sa nang? Mayan kami man kay Sir Melili Oligo Gamon, monitor ko na live sa may 3.0 versions ng MM's Money Cafe, Calayan Highway, Dormitel Araneta, Barangay Tangub, Bacolod City. Kompletos Ricados! Oy, sa akong nga trainers ang una ako sa banda ni Namon. Kay Sir Dexter Ayam Acuña, good evening mga gabi idol. Katie Ver, good evening. Si Action Eric may gina-asikaso nga perte ka importante kaya. Okay. Ang bali Sir Mario Alvido Aquiza ang Senda Lugway. Ari dari sa may Barangay Balaring sa may Silay City. Da nagali. Dra ng lugar nga perte ka nanam. Perte ka namit. Dra magkinaon. Mga seafood bla makaakson. Among ginadra di ba? Romulo Batang, good evening Action John. Ari lang ko ga-monitor Barangay Kamaliski sa Don Salvador Benedicto, Silodot kag Ginamos. Perte nga pangalan, Silodot kag si Ginamos. Ayun di purma. Don Fe Marie Duma Castro, ano tanay idrang imo? Sa ibandara naton nga mga Facebook Live viewers, dugay-dugay pagkabasaw naton kaya gano stage ang inyong mga panamiyaw, pero sa ning material check anay naton ang report gika naman dito sa una nga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ay akong kabaro, Action Nelson, may gabi, please namin. Yes, aksyon na dyan na may gabi man kag sa aton sini nga mga ka-aksyon. May gabi. Sa inyo tanan. Yes. Kagambal gani nila kung gainit gani ang panahon di kakaon sige mantikaon. Kay nga man, mamantika ka man. Ayun di Labot ka na purma. mantika ka kana kunong imo kuno tiyan may batsagon kagid. Anong balatsagon to da? Ha? Ano nga ba? Dapat malapit ka siya. Ayun di purma. Magpalapit-lapit ka? Muna Oo. gano'n. Buti di amo nang na-experience ko bo na ano naman niya. Hindi mo gid pagpatamaan. Natamaan siguro. Kay gadra ga init dres inyo. Grabing Pero diri sa amon nya kay inay nag-ulan pa diga sa ugto. Ati mas mayo kay ti amo man ang ginapangita namon di nga magtulutalig si Blao. Di kapon kabay gina ayo mo nga magtulot-talit kay para do mabulubugnawan ang ulo ka mga Oo. politiko. Ayun di purma. Nabugnawan gid sila. Tawag na wa. Amo nangangay sila. Oo. Amo nangangay sila. Po mo na bla aksyon diyan nga kon mapanahon sang mainit hindi gid mayo gali expose ang imo. Sang una nga panahon partner diyan. Oo. Sang kaobra pa ko sa kampo alas 10 hindi pa gid init kayo. Hindi. Hindi pa sa Oo, una. tapos entrante ka sa trabaho mo alas 7 sang una. Way back 1980s bla sa maabot pang obra hasta alas 12, hindi pa kayo init. Amo na pinakainit, subong hasta na lang yung alas 10 ang inubrahan na, hindi na magwantang init. Yawan ka na gid. Kabalo ka Action Nelson, do tip lang sa ton nga mga ka-aksyon, do may isa nga gin pagwa ang NASA. Kanang ang hall. O nga hindi gambals lang nga subong temporarily. Hindi ka na mag-directly gid la tulok sa adlaw nga wala tabo ni mga mata kay do may ara nga nubo nga distance ang kalibutan kag ang bulan. Nakitaan ko ginang ilang nga balita mong diba siguro reminder man sa aton. Pinsa ko kina atong 3 ka spot nga ra sa adlaw. Ado mo na sa
Oo. Nga gatupungay sila nga tatlo? Oo. Nga ara sila lapit sa adlaw? Hindi ba intindihan ano to dito siya or ano to sa future dito mga 2090 ano to yaman? Ayo di porma. Ano lang to siya, pero may ang pinaka ano to nila, ginapanomdom nila sa aton nga for now, hindi ka mo magda-directly tulok bla sa adlaw kay perti ko ng epekto siniki kasilaw. Kag sakto na obserbasyon mo temprano pa lang perti nakapaang no? Sino man niya kuno nga tarantado ay matulog sa Hindi kami ala na kisaya nang I look up like this. Look at the sun. look at Ako na bala tulok ka sa adlaw. Oh, di ba? Sa elementary pa lang daan na action dyan na ginatudlo na nang hindi Gani, ka sa bagay, magtulog sa man. adlaw. Sa bagay man to, no? Di labi na gina kung may mga ano bla, may mga pangitabo sa ano, sa kalangitan, ti may mga solar kung kaysa kinala magamit kagid sang Google sa or ano da nga pwede mo gamiton para hindi mapektuhan imong mata. Di nambal gina sa mga maestro-maestra do not directly yung lantaw sa Expose adlaw, your kay eyes towards the sun. Amo na balila, do not directly expose your eyes sa sun, amo na. Directly sa sun. Oh. Oo, kay hindi gina sa mayo. Kaya would cause damage, no? Oo, amo na ganing subong bakal ng mga mga na sunglass. Sabi ko, buta mo, glue mata mo, pero hindi mo buklat mo. Ayo di porma. Di ba ako buta mo glue mata mo dalaga ng stick. Ayo di porma. Pero, teka, sakit ba? Ayo di porma. Dalaga na lang dayon stick kag payab lang mapugko das kilidan. Kag mga ngayo? Ayo di porma. Pero, tenga mga habilidad. Mo ginang nguda. Labi na gisubong ko may nagaedad ka. Edad mabi mga 40 taon. Natin daw ginasukot ginang imo mata. Sino na subong, actually, sino subong daang hepes ganit sa may tuboso, may nagkapamangkot sa kondo. Si Police Captain Paul Kenneth Magan. Si Sir Magan. Oo, Okay. iya deputy si Police Lieutenant Rene Boy Eduardo. Mga Okay. amigo ta. Oh. Mhm. Ayo kay damo mas na mga accomplishment ganino. Oo, pero ginalabugay sa subong. Nga man. Duwa na patay sa tubuso. Ay hindi wala sila OIC, may OIC man na sila, hindi. Ang tubuso. Tuboso gali tuboso no. Ang sa Calatrava ay may OIC mo, ang si Sir Lidawan. Katrabaya si Lidawan. Police Major Lidawan. Okay. Ang Nga iyang, ginalabugay sila. Tikilabugay sila sa subong wala pa klaro kag wala pa sila blanco pa sila aksyon dyan sa natabo tublang nga pagpatay ka Benvenido atong ligad adlaw. Lalabot pa to sang una pagid nga bulan naging patay man dira isa ka estudyante bla. Nga si Renante ano to apelyido ya. Ti ni subong nga bulan ginsunda naman sila isa. Ti suno sa kay Police Captain Paul Kenneth Magan siling nga sir amo ni subong ginatay-tahi ang mga ebidensya namon di kay man mayara sila grupo ang Escalante, Calatrava kag Tubuso nga ang mga investigador bla nagamit sila regularly para ang mga nakalatabo ilabi na gid sa mga shooting incidents matandi nila ang ila sini nga mga nga recover bla nga mga empty shells Ginangot-angot nila no. Ginangot-angot nila kag dala nila sa crime lab kay para mabalaan nila kung ang grupo nga naga-operate diri sa may first district particularmente diri sa may Tubuso, Calatrava kay Escalante isa lang ka grupo. Pero for under verification, under investigation nga agot at ibot silingon sin aksyon niya Luzon niya ang kapulisan kay damo ginawang reaksyon mong ang kapulisan sining tatlo ka mga lugar nagahimo gid pa maagi para lang masolbar ang mga kaso na niligad nga shooting base pa man lang niya mataod-taod tutod nila nga kun daw pare-pareho bala ang manera sang paglutang o kunabi ang mga na-recover to may mga pamaagi man na at least mayo nga development nga sila mismo nag-intindihan na may mga connection sila para makabulig sa pag-imbestigar no para may kagalakat ang investigasyon. Kaya hindi lang
action dyan maano mo makaya sang isa ka police station kundi sila mag-compare notes. Kay pareho na natabo diri sa Calatrava ang suspect 3 ka bilog. Okay. Ang manira sang pagpatay gingamit hard power firearms, Armalite 45. 3 ka bilog ang suspect. Atong ulihing ginpatay si Benvenido sa Tubuso sadtong 2 days ago. Ang manira sa pagpatay man M16 man. 45 man, 3 ka bilog man nga tawo ang suspect. So mo ilagi na tahi Isa pa na. Pero ano ya ang pagkabalo mo akson na Nelson, ano yung mga motibo sa ni Diala lain sila o do pro parehong motibo diri nga ginalantaw sang pulis sa mga separado nga shooting incident nga ini? Ang natabo sa Calatrava action dyan, suno pa sa mga investigasyon sa aton sining kapulisan kag sang barangay man, personal grudges to pero gina-determine pa nila kung personal grudges sinong iya nga mga kontra. Kag diri sa may banwa sang Tubuso ang nagwa kaina sa aton sinistorya sa kay Captain Magan posibilidad nga konflikto sa duta kag ti subong man nga ini si Benvenido rebel returne. Okay. Kay ti suno pa si Captain Magan sila nga ginpapangapi pagani ni 3 siya balay. Ginagad lang sa pagwa dito sa gwa ya ginbira. Ti ang iya nga analysis nga ti kung hindi ya kilala hindi pagpakapihon to nagistorya sila. Isa pa na do pareho na ba lang gakaon ka mga duwa, hindi ka mangguro pwede ka maghasiling nga gakaon ka mga duwa, hindi mo kilalahi kung danay ka mo. Mo gani ginagad pa gani naglisensya pa malakat. Ti ang punto Direction Nelson, kung ginhagad ya pangapis sulod sa iya balay, hindi mo nagro mahimo nga maupo dyan sa balay, wala nakakilala sa 3 to. Ang problema kay sila lang nga duwa. Siya lang kagangya sini nga mga suspect bla. Okay. Ang nagpangapihay dito sulod. That time. So anyway, bal ni Police Captain Magan ulaton ta next week kung anong development kay ti ma-meeting pa man sila sang Escalante kag Calatrava parte sa sini nga mga insidente para mabalaan kung ang mga balang ila sinigin dala sa crime lab pariyo nga balang nga gingamit o kung ang mga basiho nga nakuha nila sa crime scene action dyan. Well, ang kaina Arimano perti man ang kasako si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang OIC sa San Carlos PNP nga kanya takna alas 5:24 inilang hapon nagapatigayon sang isa ka drug by bus operation dito sa may Campus City, Barangay 5 sa syudad sang San Carlos. Nga ko na sa diin nadakpan nila sa akto kag nakuhaan sang mga ginapatian siya bu ining si Jim Makaili Asusina 27 anyos. Wala ni siya nag-surrender kag isa ka ni sa street level individual walay trabaho kag pumuloyo sang Fistri Patima Village Barangay Rizal siyudad sang San Carlos. Ang pagpatigayon sang bypass operation ang ginapangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang OIC diri sang San Carlos City. Nakuha sa kaya Asusina ang 8 tanan ka mga ginapatihan suspected sa buong magagmay nga sachet kaga subong man ang 500 pesos nga gingamit nga bayba sa money kaga ginabulubanta nga naglabot sa 1 ka gramo ang nakuha nga shabu sa iya sini nga bulsa kaga may presyo nga 6,800. Sa karon na action dyan, ang sospitsado nga si Asusina ang ara sa may custodial facility sang San Carlos City Police Station. Muning pila sa ato sini madulong action dyan, balita para sa action night patrol. May gabi lang sa aton mga kakilala may gabi lang sa aton amigo dira sa mga
mga Cañete family. Ah. May gabi gid sa inyo tananda. Maalang nga pagpamati sa inyo tananda kag nakabasa pa ko di welcome ning text na. Ayo di May welcome porma. Welcome po silingon guro may ginatag ka to kung tamyaw lang. Welcome tayo. Ayo di sa porma. Kadasig sang reply ra man ang gray mo nga wala ka ba ni kambal may balos na. Tayada pa lang ko may thank you na. Abot silingon sila nag-prepara na sila nga daan. Ayo di porma. Pabuton tala na. Pabuto ng ano? Ang grasya. Basta kung may pabuton ka na, hindi mo ko di pagkalimtan, ha? Ayo di porma. Ako lang na email Okay pwede ka rin kung mapadala mo sa LBC. May arahon to na kon. Ayo di porma. Sige. So mo ni aksyon dyan ang pila sa aton sining mga badulong para sa aksyon na night patrol. Gikan diri sa Banwasang Calatrava ka aksyon nyo Nelson. Patay nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Salamat gid. Aksyon Nelson Patay gikan naman sa unang distrito kon first district sa probinsya sang Negros Occidental. Una maka-aksyon ang pila ka mga balita dito nga natipon ni Aksyon Nelson. Mga pilaman ka mga shooting incident ng luntad para niya nga ginausig sa diri ka ginabantayan ang development mga ka-aksyon lakat sa investigasyon sa nga tuman nga mga kapulisan. Maayong gabi lang kay Ma'am Vanessa Mayo sa liwat, Ma'am Teresita Yang. Good evening dira sa imo. No? Maayong gabi dira. Kamusta ka mo dira? Na may tanggi ko no si Ma'am Vandra magkaon sa may balaring. Sana all maka-afford. Ayo di porma. Otay Benedicto, good morning, good evening. Naka-monitor ko na dira sa may Victorina Heights, Barangay Mansiligan, Diriman sa may syudad sa Bacolod. Bala sa mga report, gikan naman dito sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental from 5th District. I-check na ito na report, gikan naman kay Aksyon VJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon VJ, please come in. Aksyon, John. So, mayang gabi, no, kung sa aton sila nga mga ka-aksyon nga nagatutok sa aton sila nga pagpangalagat. So, isa ka bypass operation ang ginapatigayon no, sa Cabancalan City Police Station. Kung sa din, tigayon nga nadakpan ang suspect no, ginilala sa kay Raymar Tongqua, 31 anyos, kag inisya, no, alias Macmac, ini nga pangalan ni Aksyon John, kag residente ini sang sitio Kabangahan, Barangay Hilamunan sa syudad sang Cabancalan. Aksyon John na kuwaan sang ginasuspetsuhan Shabu ining suspect kag ginablubanta. Ang kabugaton sini is 1 gramo man lang and ang estimated value Aksyon John is 6,800 pesos. Through kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy of Operations ng Cabancalan PNP, ginaling aksyon dyan, no? Nang-preso rin suspect, kag naibaluan nila, no? Nakarabot silang information. Kasi, no, nagbalik ini, no? Sa illegal na droga, so that is why bypass na naman siya. Pero sa report last year, no? Magulang siya na kagwa, and then subong naman, no? Nagbalik siya sa illegal drugs, so that is why dakot naman siya Aksyon John. Kagti ang bypass operation, ang gipatigayon sa higit lang adlaw. April 21, 2022, no, atak na mga stress ng hapon. Kagti pagdakop ini sa iya, no, gipasaka girayon ang kaso, no, may kangtanan sa paglapas sa Section 5, Section 11, kag Section 12 sa Republic Act 9165, kung ni Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon John, so for mo ng mga sagdaton nga balita para sa pagpaalagad sa Aksyon Night Patrol. Balita nagikan sa syudad ng Cabancalan.
si Aksyon Vijay Basile. Mga ka-aksyon, sabihin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa namon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sama kolon, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you so much, Action VJ. Report gikan sa 5th District, particularmente na kag dito pagit sa surad sang kabangkalan mga kaaksyon. Balita may kantaan sa ning isa namang ka-accomplishment sang Kabangkalan City PNP. Sila man giging kasang buy-bust operation. Diyan magamanto ka maayong gabi dira sa imo. Balik ka nato mga kaaksyon, ikaduhan man nga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. I-check naman nato ng report gikan naman kay Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger sa report, please come in. Yes, aksyon dyan. Mayong gabi, kag mayong gabi sa aton mga ka-aksyon. Sa aton sila nga mga balita aksyon dyan. Focus sa karon sa mga balita diri sa may syudad sa Sagay. Kay matulutaw man ang syudad sa Cadiz. Kaya padayon lamang ila siniya sa Yapon nga mga ginapatigan nga checkpoint tungod man sining padayon nga election period kag padayon ang pagkampanya sa mga kandidato. Sa syudad sa Sagay may gipatigayon nga buy-bust operation kag may gindakop kay isa ka persona nga ini ang nakuhaan sa mga pito tanan ka sa sang Cebu. Ginakabig nga isa ka LS o kon isa ka SLI o kon street level individual ang gindakop mga alas 4 pasado takna sinigid lamang nga hapon tubig jak alas 4:40 ang takna ini sa bahin sang Puro 14 Barangay Poblasyon 1 Syudad sang Sagay. Ini ang suspect ikilala kay Manuel Octavio Isarias alias Tutong, 30 anyos sa edad, nga residente sang Punta Riles sining Puro 14 Barangay Poblasyon 1 Syudad sang Sagay. Suno sa report gin-operate mismo sang Station Drug Enforcement Unit sang Sagay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang ini nga operation nga sariin na-recover magluwas sining pito ka sachet sa Cebu, na-recover pagid ang isa ka 500 piso bill kay gingamit smart money sang kapulisan. Kag ginwitnessan man ini sa mga barangay official kag katapo man sa media ang ini nga operation. Detinado karon sa bayan sang Sagay City PNP ini nga suspect kag subject nga pagapa sa kaansang kaso posible buwas gid nga adlaw Biyernes. Samtang may ginakop man nga isa ka wanted person, kagini siya ang natigayon nga ma-operate sa kapulisan nga ma-serve ang warrant of arrest. Ini action dyan ang nagapangatubang sa kaso sa nga qualified theft with Nobel recommended. Ang ginakop gigilala kay Stephen Anya Lucas E. Piñas alias Stephen Anya Lucas, 39 anyos sa edad, kag residente sa Purok Proper A, Barangay Malubon, Syudad sang Sagay. Suno sa report ang police assigned sa warrant sa Puerto Section, Police Non-Commissioned Officer, Police Staff Sergeant Jinggol de la Paz ang nagpamuno naman sa sining operation sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Ang ini nga persona giserbihan sang warrant of arrest kag issue sang korte with criminal case number 853169-2012-29 kag pirmahan ni Honorable Judge Felipe Banson, ang executive judge ng RTC Branch 69 sa Syudad sa Silay. Ang ini nga warrant of arrest nga nagapit sa Marso 14 tuig 2012. Mga napulo man katuig kag nagpanago siya sa iya sinikaso. Aga Nobel recommended ang ini nga kaso karon. Ining si Stephen Anya Lucas ang
Ditinado naman sa kabahin siyang Sagay City PNP matapos narakpan kaina alas 12:30 ang takna sinigid lamang nga udto dira sa bahin sang Barangay Malubon. Report gikan sa siyudad sang Sagay. Sa aton mga kaaksyon sa din kaman sa pinaslambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Diri si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kay Aksyon Roger Guteb. Gikan naman digto sa may syudad sang Cadiz mga balita nga iya nga natipon subong nga kagabihon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 10:39. Ang dugang pa nga mga balita maka-aksyon na impormasyon ang aton nagadulong sa dili kinamang madugay sa aton nga pagbalik diri sa gyapon sa inyong palatuntunan. Standby maka-aksyon magabalik kita sa dili kinamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sang isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong, aksyon. Art Tayupo, aksyon. Brian Morden, aksyon. Eric Magbanwa, kag aksyon. Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 10:58. May gabi dira kay Gemma Gamantok, Ma'am Elizabeth Gamala, i-check nato na no ang report.
ang final report sang aton nga patrola. Maayong gabi man kay Athea Kim Eriman. Good evening dira sa imo. More power man, Ma'am Elizabeth Gamala. Yari na ang balik nga report sang aton nga patrol. Patrol 2 with Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Arlo sa report, please come in. Aksyon dyan, ginpahayag sa ato ni Police Captain Ramel Bustamante, ang Deputy Chief of Police ang Talisay City Police Station. Ini may angot aksyon dyan sa sining nagahilapit pa pinili ay nga paghahiwaton sa Mayo 9 nga eleksyon. Sunod sa kay Police Captain Ramel Bustamante sa exclusive interview sa Action Radio, aksyon dyan nga ang mga katapo sa Talisay City PNP sa sining nga mga tinion ang nakahanda o kung preparado na ini may angot sa sining eleksyon nga palaabuton ay labi na ini paghahiwaton sa masunod nga bulan. Pang sa karon aksyon dyan sunod sa kay Police Captain Bustamante nga ang makatapo sang Talisay City PNP ang nagapatigayon sa gihapon sa maid-aid nga kampanya sang illegal nga mga aktibidades sa mga pumuluyo dira sa nasambit nga lugar diin ang isa sa mga ginatagaan nila sang dakong nagtalupangot aksyon dyan amo ining sabahin sang illegal drug operation nga nagaluntad sa pila ka mga barangay dira sa syudad sang Talisay. Report nagikan sa patrol. This is Action Arlo Tika reporting mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Action Radio Philippines Standard Time las 11:01 sang gabi. Kag inyo maka-aksyon na batihan ang pinaman ka mga-aksyon balita nga natipon kag gindulong sa inyo sang ato namang mga-aksyon unit correspondents, sa ato namang mga-aksyon reporters nga aton nga nanging kaupod sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Kaupod naton sa patrol si Aksyon Arlo Ticar and Aksyon Ninyo Bugina. Sa aton naman nga News Center, Aksyon Dale Salazar. Kaupod man naton aton nga mga Aksyon correspondent, Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Roger Gutib, Aksyon VJ Apasible. Diri man sa technical side, ang kaupod naton si Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon El Rey Dutilios. Mga ka-aksyon, manabugid nga salamat sa inyong pagpakig-upod sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Diri man sa inyo palatuntunan na Aksyon Night Patrol. Madamo man nga salamat sa inyong pag-upod sa bilog nga adlaw nga aton nga pagpangalagad dumaning kainas ng aga. Top-top sini nga mga tinion. Mga ka-aksyon, padayon kita nga magiribati ay kag mga dulong sa inyo sa pila ka mga balita. Sa ngalan sang inyo regular nga anchorman, Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad, Aksyon John Diaz, nga nagasaling mga ka-aksyon sa ring kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio!